Diocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pahalag sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:34 sa aga. CMN News Live. Maayong aga Banwa, syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga kulturan nga matag palamati sa 16 ka makabanawanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka makabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa gihapon, nagapamati ka mo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radio sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton nalangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Granflor. Kaupod man sa aton technical director, Alagad Mingming Wego. Sa aton nga partner technical, Alagad Benny Dalida. Mangin kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa para sa Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Nagapangayo kita sang katahuran kaya pabot sa aton nga pagpanamyaw sa makalagad kag ka-best friend naton sa Kutob Malabutan sining aton nga pagwaragwag. Subong adlaw sang Miyerkules at sa 10 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2025.
Ginapaabot naman naton nga pagpanamyaw sa makalagad kag best friend naton labi na sa 71 ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz. At the same time sa makalagad naton nga yara sila tag sa ka mga puloy-an, opisina ko na eskwelahan samtang nagabaka-baka sa karon sang pagpanarabaho. Mayong agaman sa makalagad naton dira no nga nagpanyaga na subong. Happy lunch time sa inyo dira mga kalagad kag hindi magkalipat no mag-aman kamo sang tubig agud indi kamo da madunlan. Sakpan nyo lang kami sa pagtimo-timo nyo da. Happy fiesta no dira sa aton nga makalagad kag best friend sa Banwa sang Ibisan. Ilang pagpadungog sila nga patron si Saint Nicholas of Tolentino. At ang parokyada ni San Nicolas de Tolentino nagasaulog sa karon sang kapiestahan kag kabay pa no nga mangin madinalagon kag mangin malinong matawhay kag mabusog ang tanan no dira sa kapiestahan subong sa Banwa sang Ibisan. Ginapaabot naman naton nga pagpanamyaw sa makalagad naton nga nagabiyahe sa karon. Ihalonggig ka mo mga kalagad no hindi magkalipat mag-aman sang pagpangamuyo agud mangin safe and sound ang aton nga pagpanglakaton sa karon. Di man kamo nagabiyahe sa mga kalsadahon man kalalawran o kon kahawaan. Sa mga drivers naton dira, hinay-hinay lang, di mangin kaskasera, hindi mangin haras para malikawan tang mga samad o kon bagras. Kag at the same time panumdumon tagi sa masami no aton nga pamilya nga nagulat sa aton nga pagpauli. Kag subong man ang mga kaupod naton no sa mga dalanon may mga kanya-kanya man ang pamilya nga nagalaom sa ilang nga pagbalik. Ano mga ginaubra nyo da mga kalagad kag best friend, kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon nga dapat ninyo mahibaluan subong adlaw sang Miyerkules. Kag karon sa aton nga mga pangulong dinalaan headlines. Sa aton nga mga balita lokal, mga pumuluyo sa Banwa sang Dao ginpangabay nga magtambong sa selebrasyon sang Season of Creation sa Barangay Agtambi buwas nga adlaw. Samtang sa dugang nga balita lokal, mga nagabaligya sang ukay-ukay nakighinunanon sa syudad sang Rojas. Sa balita regional, National Irrigation Authority kag Integrated Board of Philippines Iloilo nagtanyag sang libre nga serbisyo legal sa mga tumandok kag mga mangunguma. Sa mga balita nasyonal, Estrada ginpanginwala nga nagbaton sang kickback pagakasuhan si Hernandez. Sa dugang naton nga balita national, contractors kag DPWH engineers ginkasuhan na sa ombudsman. Samtang mga big fish sa flood projects pagpilahan sang kaso suno kay Presidente BBM. Sa dugang nga balita national, tinumpok nga kwarta sa DPWH Bulacan ginbuyagyag sa Kamara. Samtang sa aton nga balita sa simbahan, krisis sa palibot kag sa moralidad sang kasakon hindi mahimo nga iseparar suno sa obispo. Sa aton nga ay abia balita, buho sa idalom sang paya ginapasuni kinataguan sang kwarta sang isa ka scammer. Kag sa aton nga showbiz balita, Shiala dismaya igabida ni Michael V sa Bubble Gang. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:41 dari sa aton nga pangalagad. Bago ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita, ibaloon naton ang lakat sang panahon sandig sa datos sang DOST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga report sang Pag-asa, alas 8 ang takna kaina sang aga, ang low pressure area kon LPA na ginamonitor sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang mayara sang magamay nga tsansa nga mag-develop pa sa isa ka tropical depression sa sulod sang 24 oras. Apang sa gihapon ginapalugyan ng publiko nga pag-iangot sa Pag-asa para sa dugang nga mga updates.
Sa aton nga daily weather forecast, ang easterlies amo naman nagapekto sa southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Bicol region, Isabela, Aurora, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Marinduque, Metro Manila, Visayas, Mindanao, kaiban nga porsyon sa Mimaropa kag Cavite. Mahimo mag-esperensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap na pangulan-ulan pagpanagub kag pagpanglat. Dala ini sang easterlies. May posibilidad sang pagbaha kag landslide. Labi na sa tion sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Iban nga bahin sang Luzon, mahimo naman mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap na paulan-ulan pagpanagop kag pagpangilat. Dala ini sang localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslide. Labi na sa tion sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Samtang sa aton nga forecast wind kag coastal water condition, ang northern kag eastern portion sang Luzon, mahimo mag-eksperyensya sa makanay tubtub ka sarangan nguyop sang hangin nagikan sa nasidlangan padulong sa naminan na sidlangan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub ka sarangan, samtang balod naglabot sa 0.6 to 1.5 meters. Iban nga porsyon sang Luzon, mahimo mag-eksperyensya sa makanay tubtub ka sarangan nguyop sang hangin nagikan sa naminan na sidlangan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub ka sarangan, samtang ang balod naglabot sa 0.6 to 1.2 meters. Ang Visayas kag Mindanao mahimo mag-eksperyensya sang makanay tubtub ka sarangan nguyop sang hangin nagikan sa nabagatnan na sidlangan padulong sa nasidlangan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub ka sarangan, ang balod nagalabot naman sa 0.6 to 1 meter. Minimum temperature naton sa mga adlaw 23.5 degrees Celsius alas 6 ang takna kaina sang aga. Maximum temperature 31.2 degrees Celsius alas 12 in punto ang takna subong nga udto. Nagbutlak sa ring adlaw alas 5:45 kaina sang aga, magatunod naman ini alas 6:01 karon sa gabi. Sa ating regional weather forecast, partikularmente diri sa Visayas kag sa probinsya sang Capiz, sa gihapon mahimo kita maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap tang pangulan-ulan pagpanagub kag pagpangilan. Ang hangin mangin makanay tubtub ka sarangan nagikan sa naminan na sidlangan padulong sa nabagatnan na sidlangan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub ka sarangan, samtang minimum temperature naton subong adlaw 25 degrees Celsius, maximum temperature 32 degrees Celsius. Samtang buwas nga adlaw sang Webes, mahimo kita maka-eksperyensya sang makanay tubtub ka sarangan nguyop sang hangin nagikan sa nabagatnan padulong sa nabagatnan na katungdan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub ka sarangan, samtang ang minimum temperature naton buwas nga adlaw nagapabilin sa 25 degrees Celsius, ang maximum temperature naman nagapabilin sa 32 degrees Celsius. Spirit Weather Update. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:45 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton nga pagbalikbanwa ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita diri sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Masgin pabaskog, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Kaalagad, nakapoy ka na bala? O kung ba sinasubuan ka na? Hindi magkabala ka, normal lang ang makabatsyag sang kasubong sini. Gani, iyari ang pila ka mga simple nga pamaagi, agod liwat nga magbangon, magihom kag magpadayon. Una, mag-inom sang tubig kang magpahuway. Kahibalo ka bala nga makabulig ang bastante nga pahuway, agod ma-recharge ang lawas kag panumduman? Bisan sa lipot lamang nga break, dako na ini nga bulig para sa imo nga ikaayong lawas. Ikaduwa, makigaangot sa mga pinalangga sa kabuhi. Tawgan o kung kamustahon ang pamilya o kung abyan. Inibangod lain gid ang pamatsyagan kung may nagapamati sa imo. Simple nga istoryahanay apang dako nga kasulhay sa pamatsyagan. Pangatlo, magguha kang maglakat-lakat. Bisan gamay lamang nga tion sa guha, maka-refresh sang panumduman ang preska nga hangin kag silak sang adlaw. Hindi magkalipat nga magpasalamat sa bisan gamay nga bagay nga may ara ka subong. Kag sa katapusan, isulat ang nabatsyagan. Ang pagsulat isa ka maayo nga
pamaagi agud ibuhos ang kasubo kag kakapoy. Siling gani, hindi man sara nga ihambal, mahimo naman nga masulat. Tandaan, abyan, wala ka gaisahanon. Ang tagsa kaadlaw isa ka panibago nga panugod. Gani, tatapon ang kaugalingon, magsalig kag hindi magsungka. Kaya na kaalagad. Sa kakapoy ukon kasubo, Masami nga may paglaom, magpahuway Pilipinas! Mare! Kay balo ka bala kung sa diin ang tambayan sa mga kontraktor kag foreman diri sa Rojas City? Abaw, sa diin bala ina pare. Hindi ka maghambal sa hardware nga wala sang stock ha? Hindi no! Dira ina sa BY & Sons Trading Incorporated sa Rojas Avenue. Kompletos rikado sa construction materials. Ay hoo! May semento, lumber, plywood, seam, C-purlins, steel bars, PVC pipe, pintura, metal framings, water pump, mga gamit sa electrical, kag madamo pa sang iban. Kung magpatindog ka sang bago nga building o kung magpa-renovate sa imo nga balay, diri ka na. Napamatud-an na ang kabakod, presyo nga sulit kag patod. Gani, magtawag na sa 036-621-0259, subong man sa 6211-016 o kung 621-0279, kag kun sa cellphone naman, makig-angot lamang sa 0929-122-9677. BY & Sons Trading Incorporated. Mabakod, kompleto, kag masaligan sa tunga man sa tig-ilinit o kuntig ululan. Alagad, nakahibalo ka bala nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Kung negosyo ang istoryahan, isa lang ang aton saligan. Maribird Corporation. Sa pila ka dekada nga pagserbisyo sa mga pumuluyo, ang Maribird Corporation padayon nga nagahatag sang kalidad nga produkto kag serbisyo. Maribird Liquid Petroleum Refilling Stations sa Capiz, Iloilo kag Aklan. Sigurado ang imo gas kag kinahanglanon sa kusina kag salakyan. Grocery stores kag bakery products. Kalidad kag barato nga balaklon sabat sa imo kinahanglanon. Maribird Inland Resort. Kung luyag mo magpahuway kag mag-enjoy, dali na sa Maribird Inland Resort sa Barangay Lantangan, Pontevedra, Capiz. May swimming pool, function hall, kag relaxing lugar para sa imo pamilya kag barkada. Mayara man sila sa agricultural supply, commercial establishments for lease, hardware kag construction supply, kasubong sang semento, kag Alders Prime Logistics Incorporated. Maribird Corporation, negosyo nga labing masaligan, serbisyo nga may kasing-kasing para sa tanan.
nga serbisyo sa tagsa-tagsa. Komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pahalag sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:52 sa aga. CMN News Live. Balik diri makalagad sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Sa gihapon kaupo ninyo alagad Real De La Rosa. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sang 88.1 Spirit FM Rojas News Team. Di sa aton nga pagpangalagad sa mga adlaw sang Miyerkules. Sa labing una naton nga balita, sa balita lokal, mga pumuluyo sa banwa sang Dao ginpangabay nga magtambong sa selebrasyon sang Season of Creation sa Tambi buwas nga adlaw. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Hugot nga ginapangabay sang parokya ni Santo Tomas de Villanueva sa banwa sang Dao nga sakdagon kag updan sang publiko ang selebrasyon sang Season of Creation nga paghiwaton buwas nga adlaw Setyembre 11, 2025 sa barangay Agtambi sa nasambit nga banwa. Pagasugura na aktibidad sa isa ka environmental talk nga igahatag sang Capiz Provincial Environment and Natural Resources Office ukon Kapenro agud maghatag sang duka nga kaalam kag pagpamalandong sa pag-amlig sang kalibutan. Pagasundan ini sang paghiwat sang Santos nga misa nga pagadumalahan ni Most Reverend Victor Bentico DT, Arsobispo sang Capiz, nga magahatag sang espirituhanon nga pagpabakod kag panawagan sa tanan nga tumuluo nga maghiusa sa pag-atipan sa nagaisahanon nga pulian. Sa katapusan, pagapatigayuno naman ang tree growing activity bilang konkreto nga pamaagi sa pagpakita sa nagakaangay nga paghigugma kag pagtatap sa kalibutan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador. 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamuging nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindulong report ri sa aton nga pagapangalagad. Sa gihapon, no, paabot kinaton sa mga kalagad ang padayon nga pag-imbitar, no, pagpangagda na magpasakop sa sining makahulugan nga selebrasyon sang Season of Creation. Tinagsugod kita sang Setyembre 1 dito sa may Pilar mga kaalagad, no? Sa Barangay San Ramon sa Banwa sang Pilar, kasakop sang St. Vincent Ferrer Parish sa nasambit nga lugar, no? Kag ginsundan ini sang Setyembre 4 nagtalang nakalagad tama September 4 dari mga kalagad sa may sapian na naman, no? Sa may Lazarus Beach House na lipat ko sang sang barangay pero sakop ini sang St. Therese of Lisieux Parish sang Pilaw Sapian mga kaalagad. Kag buwas Setyembre 11, 2025 dara naman sa barangay Agtambi sa Banwa sang Dao nga sakop sang St. Thomas of Villanova Parish sa Banwa sang Dao. Gani sa pangalan, no, sa Archdiocese of Capiz, sa ato pinalangga ang Arsobispo, the Most Reverend Victor Bentico Didi, kag sang Koraparoko, no, sang St. Thomas of Villanova Parish sa Banwa sang Dao, kay Father Cyril Villarreal. Inagdagin namon kamo nga sakdagon suportahan, no, dulungan kita magsaulog dira buwas nga adlaw. Alas 8 ang takna sa aga, pagaywaton ang environmental talk. Kaupod ang Capiz Provincial Environment Natural Resources Office sa Kapenro. Pagasundan ini sang Santos nga misa, no, nga pagapangunahan sa aton nga pinalangga ang Arsobispo kag paupdan sa mga kaparian diri sa Archdiocese of Capiz. After sina, no, may mga ceremonial tree growing activity bilang tanda sang aton nga pag-amlig, no, pagpabalik sa normal sang aton nga iloy nga kalibutan. Di ini, no, sa liwat ang Season of Creation, isa ka ecumenical nga selebrasyon tagsa ka Setyembre 1 tubtob Oktubre 4 nga nagasugod sa World Day of Prayer for the Care of Creation kabagatapos sa kapiyastahan ni San Francisco de Assisi o
on the Assis, no, patron sa ekolohiya. Ginunsar ini ni Pope Francis ang 2015 matapos ang iyang encyclical nga Laudato Si nga nagpalapta, no, nagpalapnag sang panawagan para sa responsable nga pagtatap sa aton nga palibot. So importante ini sa aton diri sa Capiz, ang tinay baluan taman, no, nga damo sang mga isyu nga ginapangatubang, no, ining aton nga komunidad kag akon aton nga probinsya. Ito diring pagbaha, no, pagkalbo sa kabukiran, polusyon sa hangin, kag ang paglaptas sang mga basura nga nagahilo sa aton nga mga kadagatan o kon kasubaan. So pinaagi sini mga kalagad, mas mapabakod pagid ang aton nga responsibilidad, no, matandog aton nga balatyagon nga maghulag, mag-aksyon, no, kag dunggon ang panawagan nga tani, no, aton gid amligan ang aton nga palibot kag dunang manggad. Again, buwas, no, aton giginaagda ang tanan nga magtambong sa sining aton season of creation celebration dara sa Tambi Dao Capiz. Kag sa masunod, no, September 26 ang masunod naton nga season of creation, pagasundan ini sa October 2 kag October 4 nga selebrasyon mga kalagad. So madamo pa, no, tibuas anay aton tutukan kag kit-anay kita dira mga kalagad, isa malayo kamo sa Dao. Kung gusto ninyo, no, magpasakop, pwede gid kag welcome gid kita. Sa dugang naton nga balita lokal, mga manugbaligya sang ukay-ukay nakapakighinunanon sa lokal nga pamunuan sang syudad sang Roxas. Para sa detalye sa nga balita, iara sa line number 2 si Alagad May Durias. SBSK Report. Gintipon kag ginabi-abi sang lokal nga gobyerno sa syudad sang Roxas sa mga manugbaligya sang ukay-ukay sa merkado natuhoy sa plano sang lokal nga pamunuan nga pagsaylo sang ila baligyaan agud mahawanan ang sidewalk, mangin plastado ang lugar kag mahagan-hagan ang paginutok sa lugar. Ginpahayag ni Mayor Ronnie Dadivas nga wala sini ginatuyo nga madulaan sang palangabuyanan ang mga manugbaligya apang ginahinyo nga isaylo sila sa merkado sa Pueblo de Panay nga masusto nga lugar para nga magbaligya. Ginpamatian man ang ilang nga komento kag opinyon sa nasambit nga plano agud makabutang sang solusyon nga makapaayo sa duwa ka bahin sa pihak sang manugbaligya kag sa pihak sang publiko nga nagagamit sang sidewalk. Ginpanawagan naman sang pamunuan ang kooperasyon kag pagbinuligay para sa mas maayo nga pagdumala sang merkado kag kaayuhan sang komunidad. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, May Durias 88.1 Spirit FM Roxas. Spirit Balita Lokal. Madamo gig nga salamat Alagad May Durias sa gindulong reporter sa aton nga pangalagad. Mayo gid no nga istorya ni sila, no, kag mambidag binag kun nagakabagay gid man balahan, no. Kamanti hasta sa karon nagapabilin nga daw gipabayhaan na lamang, no, ang merkado diri sa may Pueblo de Panay. Tapos nagigastusan na sa pila ka milyon, no. Kay ang kalabanan nga concern, no, sa mga manugbaligya, kamantigin na try na dira, no, ihalin kun tani ining mga ari sa Burgos or iban pa, no, ara man sa lipunan nga gutok dira sa mga alagyan. Igintry man ina pero daw wala gid, no, daw hindi gid maayo para sa ila bangod sunod diri malayo kag nakinanglan pa nila, no, magpamiliti sang mas dako hasta nga tubtub nga makabaligya gid lamang. Pero sa karon tiamo ni ang ginalantaw sang syudad, no, nga mahalin ining mga nagabaligya sang ukay-ukay, no, mga relief dira sa may lipunan agud tumaplastarit sila sang maayo. Maayo man nga tikang, no, at least mapaganhagan ang trapiko dira sa may lipunan, no, sa TITC mga kalagad. Pero isa man sa mga concern diri nila, no, kalayoon. Pero kung maplastar in isang maayo dira sa may Pueblo de Panay, yung doon gida sa ngaton nga mga pumuluyo, umabot ginang puntong masanay na sila, no. Kung hindi naton pag-umpisahan o kung suguran sa karon, kanugon lang sang mga edipisyo, no, ang ginapatindog sang gobyerno para kung tani plastar, no, kung plastaran naton agud mangin maayo kag mangin pulido, no, ang tanan mga kaalagad. Isa ini kamayo nga tikang, no, para mabuligan sila kabangod ti isa ini sa mga ginakabig, no, nga pangunang pangabuyanan
agud matustusan ang ilang kinanglanon, no, nakip ng pagkaon, edukasyon kag pang adlaw-adlaw nga galastuson na. Sunog ari kay Mayor Ronnie, no, hindi ni buot silingon nga tingin na kuwaan sila sa kagayunan nga makatrabaho kung makabaligya, kundi agud to maplastar sa insakto kag makahatag sang ligwa, no, sa aton nga mga pumuluyo. Kag kabay pa, no, magluwas siniti mahatagan na to sang tuldok ang mga ginapangabay man sang aton mga manugbaligya dara sa TATC, no? Labi na ni mga talipapa nga nagatuhaw sa kilid-kilid, no, sa mga karsadahon. Sa karonti padayon pa ni, no, usisa, no, ginapanumduman kagkabay pa mabuligan naton sila, no? Kung magkadto kita sa TATC usually, no, sadto kadamo og man tuod sa mga bumalakal da subong ya natungod damo na sang talipapa sa mga kabaranggayan ti gamay na lang, no ako na ilisipon ang mga nagakadto sa lipunan, although nga naintindihan taman kay mga bumalakal nagatingwa man na nga makasave sang ila pamiliti, no? So lingon kulara sa mga barangay, mga talipapa hindi na sila mabakal, no, hindi na magkadto sa merkado. Pero sa piyak nga bahin ang problema naman dira, no, ang aton nga mga bumaligya nga pangapital sang dalagko nga maabot sa punto, no, nga mapierde bangon tigamay na lang nagabakal or basi ginapabarato na nila baligya bangon tigamay na lang nagakadto dira. Kabay pa, no, may so ini matagan sang nagakigo pagtamod sa aton lokal nga pamunuan diri sa syudad sang Roxas. Sa dugang naton nga balita, liton kita banwa sa mga balita regional. National Irrigation Authority kag Integrated Bar of the Philippines Iloilo nagtanyag sang libre nga serbisyo legal sa mga tumandok kag sa mga mangunguma. SBSK Report. Sa tuyo nga mapaayo ang pag-angkon sa hustisya para sa mga mahuyang nga komunidad, ang Project Management Office ng National Irrigation Administration o NIA Region 6 Alaor River Multipurpose Project Stage 2 ng pagkikupod sa Integrated Part of Philippines o IBP Iloilo Chapter agud magtanyag sang libre nga serbisyo legal sa mga kabulig sang proyekto. Pinagi sa Memorandum of Agreement nga gipirmahan ni NIA Western Visayas Director Engineer Jonel Porres kag IBP Iloilo Chapter President Lawyer o Attorney Melinda Penetrante. Darigi pabakod ang kabahin sang Unified Legal Aid Services o ULAS program sang IBP. Ang inisyatibo partikular nga nagatuyo sa mga indigenous cultural communities kag mga benepisyaryo sa nga mangunguma nga nadalahig sa JRMP2 na madamo sa ila ang wala sing pinansyal nga kasarang sa pag-angkon sang profesional kag legal nga serbisyo. Ang kinaandan nga mga isyu nagrekip sa mga pagbinaysay sa pag-arkila kag pagpanag-iya sang duta, mga kabalaka sa reforma sa agrikultura, mga obligasyon sa kontrata kag iban pa nga mga pagsinuay nga may kangtanan sa duta. Ang JRMP2 nagatrabaho sa karon na kaupo ng 16 ka Indigenous Peoples Organizations o IPOs na ginabugusan sang 1834 ka makatapo kag 41 ka mga Irrigators Associations nga may 7,147 ka makatapo sa bugos nga rehiyon. Spirit Balita Regional. Ipinagi mga kalagas sini nga programa, no, ti matagan ng komunidad nga mag-angkon sang pro bono nga legal, no, nga serbisyo gikan sa mga kwalipikado nga mga profesional. Natagan pagtamod sang NIA Western Visayas kang partnership hindi lamang nagrepresentar sa isa ka importanteng kadalagan para sa legal aid sa riyon, kundi nagapakita man sang mas malapad nga commitment sa inclusive development na nagasiguro nga ang mga mahuyang nga komunidad hindi mabayaan samtang nagapadayon ang mga mayor nga proyekto sa infrastruktura. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Roxas Philippine Standard Time, alas 12:06 diri sa aton nga pangalagad. Liton kita banwa sa mga balita nasyonal. Estrada ginpangiwala nga nagbaton sang kickback kag pagakasuhan si Hernandez. Para sa detalye sa nga balita, ayara sa line number 3 si Alagad May Durias. SBSK Report.
Hugot nga ginpanginwala ni Senador Jinggoy Estrada ang pasibangod ni Anay DPWH Assistant Engineer Bryce Hernandez sa diin ginpangalanan ini kag si Senador Joel Villanueva sa ginapasuning anomalya sa flood control projects. Suno kay Estrada, wala inisang personal nga koneksyon kay Hernandez kag hindi niya inikinalabisan sano. Paghangkat pa sini nga preparado ini nga magpaidalom sa lie detector test agud pa matuda ng iya nga pagka-inosente. Sanay baluan nagugat ang issue matapos nga gintuad ni Hernandez sa hearing sa Kamara nga nagserbe ini nga bagman para sa duwa ka mga senador. Padayon naman nga ginaimbestigaran sa Kongreso ang malapnagon nga korupsyon sa flood control projects sa nagkatuhay nga probinsya. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, May Durias 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamog nga salamat alagad May Durias sa gindulong reporteri sa aton nga pangalagad. Paano ni karon atubangon ni Senador Jinggoy Estrada no ang mga litrato nga kaupod yaning mga district engineers. At ang balya wala sa hinalungong no kag hindi ya kilala bisan san-o wala what silingon wala sila kupdanay wala sila kitanay pero may mga litrato karon nga nagatuhaw nga nag-updanay sila. Paano ni karon may pathag sang nasambit nga opisyal yang kalabanan sa aton karon no nagapamangkot paano ayhan may baluan kung wala gid man sang kasalanan kung sala ang sinuman nga politiko. Una ni may presumption of innocence man no legal nga basihan ang mga ginapatihan no ginakabig nga wala sang sala tubtob nga mapamatud-an sa legal nga proseso kon na legal principle nga nagapabilin nga patas nga proseso, independent kay impartial investigation kon investigation no ang pinaka-importante diri nga pamaagi isa ka mabaskog kag matud nga independyente nga komisyon o kon investigasyon hindi lamang internal audit sang isa ka ahensya nga may gahom nga magsabpina sang dokumento kag mag-interview sang mga saksi. Ini mismo no ang ginaduso bilang sabat sa isyu sang flood control anomalies. Lakip dari ang forensic audit kag dokumentaryong ebidensya. No, kinanglan ang mga kontrata, purchase orders, invoice, bank records, timestamp kag chat logs, CCTV kay iban pang dokumento na nagapakita sang pag-ilig no sang pondo. Independent forensic sa dokumento, mga e-signatures, metadata, agud makita kung peke kung matuod ang mga papeles. Mga testimoniya sang saksi kag corroboration, chain of custody kag transparency, prosecution kag due legal process kag publiko no pagpubliko nga dokumentasyon kag resulta. Padamo sang proseso no ginatugyan naton ini mga kalagad sa independent investigating team suno kay Presidente Marcos no may nakita na maginatumod na pero wala pa gyud pangalanan kung sino bala ang mangikabahin sa sining independent nga investigating team. So nang dapat imuon sa karon sang gobyerno amo ni no una ti magatukod sang matuod nga independent commission suspender no blacklist sa mga contractors kag i-freeze ang suspetsyado ang ginasuspetsahan nga pondo tubtob nga maimbestigaran. Forensic audit no sang tanang epektado nga proyekto nga ginaduso ni Attorney Chel Jokno ang representante sa Akbayan Party List kag subong pag-publish ang procurement kag project records online, pagpanabat sa mga accountable officials, pag-amyanda sang procurement safeguards kag protection para sa mga whistleblowers kag transparency sa hearings. Kag ibalik no recover mapondo kung mapamatud-an nga ginkurakot ini sa mga opisyal. Kita naman bilang mga pumuluyo no nakipnang civil society organization magpabilin nga binantayon kag mausisa i-report kag isumiter ang ebidensya sundan kag i-monitor investigasyon kag hearing suportahan ang hilway nga media kag independent watchdogs mag-organisar sang hilway no kon malinong nga paghublag kag petisyon magamit sang FOI kag legal remedies ay pabilin ang kritikal nga pamaagi sa pagsabat sa gobyerno. So kita bisan mga simpleng no, nga mga pumuluyo ti mayara gid dako nga katungdanan agud mapanabat ining mga nagapahunyadi sa kabansang pungsod.
Sa dugang naton nga balita, contractors kag TPWH engineers ginkasuhan na sa ombudsman. Para sa detalye sa nga balita, ayar sa line number 3 sa alagad Ronaldin De Guzman. SBSK Report. Ginpasakaan na sang kaso sa Office of the Ombudsman ang ginapasuna iyara sa likod sang maanomaliya nga multi-billion peso flood control projects sa pungsod. Sinilang nga Lunes, magkaupod Sunday Commission on Audit Chair Gamaliel Cordoba kag Public Works Secretary Vince Dizon nga nagpasaka sang kaso batok sa mga contractors nga Wawa Builders kag sa St. Timothy nga ginapanag-iyahan ni Sara Diskaya kag Sims Construction Trading nga ginasilingan nag-angkon sang Ghost Project kag substandard flood control projects sa Bulacan. Kaupod sa magin kasuhan, sanday anay Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, iyang Assistant District Engineer Bryce Hernandez, Project Engineer Paul Doya, kag Construction Section Chief JP Mendoza. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin De Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamuging nga salamat alagad Ronaldin De Guzman sa gindulong report ri sa aton nga pagpangalagad. Tingin pasaka ang kaso sa ombudsman na pisar nga may ginahiwat nga hearing ang Senado toy sa anomalya sa flood control projects. Una nang gituad sa mag-asawa nga Sara kag Curly Diskaya nga ginapasunig impilit sila sa mga korap nga opisyales sa gobyerno nga makig-upod sa anomalya nga biddings kag naggatag sila sang dalagko nga balor sang kwarta kabaylo sang kontrata. Ang akusasyon sa mag-asawa nga Diskaya ang gipangiwala na sa mga ginakusaran nga opisyal sang gobyerno. Nambal ni Mayor Vico Soto ang Butigon ti asawa sang Makawat o ang Makawat asawa sang Butigon, no? So wala sa gapati, no? Ini magipagbuyagyag nila ti basi hindi man matuod, basi ginhimo-imo lang kay tungod gusto na lamang nila no manginwala man, no, gusto na lang nila mangin whistleblowers, no, kapag sa dinti silang dapat portahiran kay mayara sila sang mga ginatago, no, kung pagapangalanan nga mga individual. So lakip sa mga concern sa karon sang publiko, no, ang sino mga dapat pagikasuhan diri, no, hindi lang mga kontratista, hindi lang mga DPWH engineers, pati may mga high-ranking DPWH officials man da, may mga opisyales man na rin sa Congress o kung sa Senado, o mga local officials, sa mayors, governors, barangay heads, mga lawmakers, kag third-party auditors o kung COA personnel. Kadamo, no, sang pwede mga kalagad as long as masigurado nga amugid man ni, no, kag amuning natabo kag matuod gid nga nagapangunyadi sa kwarta sang pumuluyo. So kabay pa, no, nga masabat day ni mga palamangkutanon naton kag matagan sang kasanagan ang tanan kag mapasakaan sang nagakaigo nga panumbungon o kon kaso ang yara sa likod sini tanan-tanan. Sa dugang naton nga balita national, mga big fish sa flood projects pagapilahan sang kaso suno kay Presidente BBM. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 si Alagad May Durias. SBSK Report. Ginpasiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga pagapasakaan sang kaso ang mga mapamatud-an nga nagkawat kag nagpamintaha sa pondo sang pumuluyo pinaagi sa mga flood control projects. Ini ang ginpahayag sang Presidente sa ikaduha nga bahin sang iyang vlog sa tunga sang ginahiwat nga investigasyon sang Kamara kag Senado sa anomalya sa mga proyekto sang gobyerno. Hindi man sunod diri paglauman nga mag-inhibit ang pila ka mga politiko nga nasambit ang mga pangalan, bangod sigurado man nga wala sang may mag-aako sa ila. Rason nga sa paghiwaton nga investigasyon sa Investigation Commission, pagisiguruhon nga babakod ang ebidensya agud nga mapanabat ang dalaguan nga isda nga nagapangunyadi sa kwarta sang pungsod. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maidurya sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamuging nga salamat alagad May Durias sa gindulong reporter sa aton nga pagpangalagad. Isa to nga sini suno kay Marcos nga wala man ginapakalain ang ginahiwat ng investigasyon sang Senado kag Kamara sa flood control projects, bangod pribilehiyo nila ini kag mahimo nga makabulig ang mga impormasyon agud maggamit sang pagatukuron nga Investigation Commission. This why nga batagani nagligad, no?
Di kinumpisahan na ni dapat tapuson, no? Damo na sa mga pangalan nga nagtuluaw, sino pagidbala, no? Mga bag-o nga pangalan nga magatuhaw sa listahan. Kag sino gidbala, no? Ang may pinakadako nga nakuha sa kabansang gobyerno. Amoy na ang tuman kadako nga palamangkutanon sa karon. So pangamuyuan naton ang pagatukuron nga Independent Investigation Commission nakabay pa, no? Na wala sang ipasino. Of course, pamuyuan ta ang ilang kaluwasan. Okay, hindi basta-basta ang ilang mabungguan diri mga kaalagad. Sa kaangot bagid nga balita, tinumpok nga kwarta sa DPWH Bulacan ginbuyagyag sa kamara. Para sa detalye sa nga balita, yara sa liwat sa line number 3 si Alagad Ronalyn de Guzman. SBSK Report. Ginbuyagyag ni Anay Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan District Assistant Engineer Bryce Hernandez ang ginapasuni tinumpok nga kwarta nga nakatambak sa ilang opisina nga kabahin sunod diri sa mga transaksyon sa flood control projects. Sa hearing sa House Infrastructure Committee kahapon sa Martes, ginpakita ni Hernandez ang litrato sa mga nakatangkas nga cash nga sunod diri kuha sa Bulacan 1st District Engineer Office sa 2022 o 2023. Ginpayag pa ni Hernandez nga nalipay lamang ini rason nga ginkuha ang laragboy sang binulto nga balor sang kwarta nga nakapatong sa lamesa. Sunod diri ang tagsa katumpok sang kwarta ang may natalana nga paghahatagan. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, Ronalyn de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamugig nga salamat Alagad Ronalyn de Guzman sa gindulong reporteri sa aton nga pagapangalagad. Isang ipamangkot ni ACT Teachers Representative Antonio Tinio kung normal bala ang kasubong nga kadako sang balor no sang cash sa ilang opisina diretso manigid sa bat sang opisyal no kun ni Hernandez normal lamang ini sa ilang opisina. Dugang pa sini nga wala sini nabaluan kung sino ang aktual nga nagabaton sang kwarta bangod ginmando lamang sunod diri sa ila nakayuhon kag iseparar ang kandidat sa ginatumod nga proponent. Gipakigbahin man ni Hernandez ang isa pa kalitrato nga sunod diri gikuha sa isa ka private residence malapit sa ilang opisina sa di makit-an man ang binulto sang kwarta. Sunod kay Hernandez abyan ni Alcantara ang tag-iya sang nasambit nga balay. Grabe no, makita niyo makalagad sa nagalapta nga litrato. Makita mo gid no nga tama gitong hambal ni Mayor Benji Magalong. Nung hindi lang niya sa isa ka lugar o kon karton o kon sa attache case o kon sa suludlan ang kwarta kundi daw bilog na yang ano nga tawag sining room no sa ilang opisina mismo ti ato nakatungtong sa lamesa no kadamuon sang kwarta binulto nga kwarta kagintalana na to no mayara sang siguro no mga 10 million mayara 20 million mayara 100 million may mga paghahatagan na sadto no suno sa kay Hernandez mga kalagad. Makal mo na no kung hindi pa magpatigayon sa mga investigasyon hindi natin mahibaluan nga amo gali ni ang nagakatabo although hindi ito sa sulod sang opisina nila mismo kundi sa malapit lang no sa ilang opisina. Kamanti kundi sa sulod sa opisina mabalaan gina sa madamo nga tawo no pero ti kayara sa balay sang abyan ni Alcantara mayo lang no may litrato mga kalagad nga makapamatuod amo ning katabo no kadamuon sang kwarta sang gobyerno pagkalabanan sini nakadto lang sa mga kurakot nga politiko o kon mga opisyal o kon kontratista. Kasi na makuha alagad ban man. Sa dugang naton nga balita sa simbahan, krisis sa palibot kag sa moralidad sang kasakon. Hindi mahimo nga separar suno sa obispo. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 sa Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report.
Nagpaandam si Caritas Philippines President-elect San Carlos Bishop Gerardo Almenaza nga hindi sara nga masipararang nagalala nga krisis sa palibot sang pungsod kag sa krisis sa moralidad sang korupsyon. Ini ang ginatagan sang pagtamod ni Bishop Almenaza sa iyang keynote speech sa ginhiwat nga Laudato Si Summit and Festival sa Ateneo de Manila University sang Setyembre 4, 2025. Sunod sa obispo ang wala sang rason nga balor sang flood control projects ang nagaserbi nga bunga sang kagarok nga hindi matuod nga nakasalbar sang kabuhi kundi mas labi pa nga nagapalugdang sa kapagaduhon. Dugang pa ni Bishop Almenaza ang matuod nga ecological conversion dapat ginadunganan sang moral nga pagbalik sang panimuot. Suno pa diri nga ang korupsyon kag pagbinutig sa gobyerno ang hindi lamang nakasamat sa pagsalig sang pumuluyo kundi direkta nga nagaupang man sa matuod nga pagtatap sa kalibutan. Ginpunto man ni Bishop Almenaza ang mga konkreto nga tikang sang simbahang Katolika agud isulong ang pag-amlig sa palibot. Lakip diri ang nagakaigo nga divestment gikan sa coal industry, pagbalibat sa mga mahigko nga donasyon, panawagan para sa debt cancellation kag loss and damage reparations. Subong man ang hugot nga pagtatap sa Verde Island Passage nga ginakabig nga biodiversity hotspot apang nagapamiligro sa karon bangod sa mga proyekto nga nakasamad sa dunang manggad. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamuging nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reporter sa aton nga pangalagad. Samtang sa dugang nga balita sa ay abia balita buho sa idalom sang payag ginapasuni nga ginataguan sang kwarta sa isa ka scammer. SBSK Report. Ginsalakay sang kapulisan siningdamlag lang isa ka payag nga ginapatihan ginapanaguan sa isa ka scammer sa Banwa sa Escalante, Negros Occidental. Sang usisaon natukiban ang isa ka bunker o kon underground shelter nga ginapatihan naman nga ginataguan sa ginapagawa sini nga kwarta o kon ginapanguwa nga kwarta gikan sa mga biktima. Sadig sa isa ka programa ginasiling nga may kalaparon nga 5 ka metro kwadrado ang buho kag yara sa 15 ka tapak naman ang kadamulon sini. Ang tindera kon kadalumon sini ang tindera nga si Rosalinda Pabuaya ginasiling nga kilala sini ang naghimo sang buho nga si J.R. Escares nga mumansudri ang nagpanunto sa iya. Ana empleyado sa munisipyo sa Escares kag kilalaman nga manog hilot tubtob nga sang isa kadlaw nagpatindo ang lalaki sang grupo nga Alpha RL Omega World Peace Community Development Marshall Program. Nag-intra diri si Pabuaya matapos ini nga maganyat ni Escares kapaylo sa mga pangako sunod diri nga kaangay sang duta. Mahimo lamang sini nga makuha ang mga gipromisa kung magkuha ini sa special ID nga nagabalor sang 50 pesos. Nakilala man ni Pabuayang isa ka igulang nga lalaki nga naghingadlan kay King Tiburcio Taliano Tagian Marcos IV nga amo ang ginakabig nga founder kag chairman sang Alpha Omega. Magluwas sa kapelyado si Presidente Ferdinand Bobo Marcos Jr. utod sulod diri sa amay si Tiburcio ang presidente. Si Tiburcio man sulod diri ang nagapanag-iya sang Pilipinas. Wala magdugay naguntat na sa pagnegosyo si Pabuaya kag naganyat pa sa iban nga mangin miyembro sa Alpha Omega. Isa sa mga nakumbinsi ni Pabuaya mo si Dina Nakiel nga magluwas sa balay, duta kag mga salakyan gipangakuan man ini sang trabaho. Gibayaran man ni Nakiel ang isa ka certificate nga nagpromisa sa isa ka 250 square meter nga duta, libre nga eroplano, barko, bus kag hindi na kinahanglan pa sang visa kung magwa sa pungsod. Ang mga nalikom nga kwarta sa mga miyembro ginpadala sunod diri nila kay Tiburcio. Si Lilibeth Carballo ginganyat naman nga ang halos tanan nga pamilya kag nga magupod sa grupo. Apang ang promisa nga kwarta nga ibalik man sunod diri kasubong nga nangin bato rason nga gikumprontanan nila sa Escares. Wala magdugay ginarestar sa Escares bangod sa 6 counts nga syndicated estafa sa idalom sa Article 315 sang Revised Penal Code. Agosto 13 sang padulungan sa otoridad ang payag nga ginatudlo nga ginapanaguan ni Escares. Diri nila nadiskobrehan ang buho sa sulod sang payag. Sa ato nga mga tinion wala si Escares sa payag kag yara sa katubuhan. Nagpalupok man ini sa karmaspag o nadakpan. Sunod naman sa kapulisan wala sang gahom ang mga dokumento nga gin-issue sang grupo. Nagapangatubang sa karon sa Escares ang patong-patong nga kaso kasubong sa attempted homicide kag direct assault nga may 12 tubtob 15 anyos nga pagkabilanggo.
Ang ginasiling nga si Tiborcio Taliano tagian Marcos IV mayara naman sang warrant of arrest kag padayon sa karon nga ginayam sang mga otoridad. SBSK Report. Grabe, no? Kadamo gigali. Bisan hindi lang diri sa aton, no? Sa ibang mga lugar. Ang magani ng balta sa Makalagatan, no? Dapat usisaon tagid mayad ang ato mga intrahan nga grupo. Ibabot sa punto, no? Ibibi kita, tangis-tangis, kung na biktima kita. Pagitai sa mga nagakaigo nga dokumento or else pagitaas sa mga ahensya sa gobyerno kung bala legit giman nga grupo. Sa katapusan naton nga balita sa patagsang showbiz, Sheila Dismaya igabida ni Michael V sa Bubblegum. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Mahimo na nga makilala sa longest-running gag show nga Bubble Gang ang bago nga parody character ni Michael V nga si Sheila Dismaya. Sa Instagram, may pasuyaw ang Bubble Gang sa pinakabago nga spoof sang Kapuso Comedy Genius. Sa iyang karakter makitaan si Michael nga nakasuksok sang puti nga blazer sa ibabaw sang isa ka gray top nga may bobcat wig kag isa ka signature nga alom. Hawig ni Sheila Dismaya ang kontratista nga si Sara Diskaya nga may kaangtanan sa issues sang ginapasuni maanomalya nga flood control projects. Sa isa ka post, makitaan man si Michael V nga may dala nga asul nga payong. Sa matandaan na istoryahan ng isa ka interview kay Diskaya sa pagbakal sa isa ka malahalon nga salakyan nga ginatumod bangod lamang sa payong. Kasunod sinigin pakigbahin ni Paolo Conti sa social media sa diin una sinigin buyagyag ang bilog nga costume ni Michael V bilang si Sheila Dismaya. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamuging nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong report ri sa aton nga pagpangalagad. Kag amoy adtuban ang kaundan sa aton nga pagbalita. Subong adlaw sang Miyerkules, petsa 10 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2025. Sa tanan nga pod sa aton nga pagpangalagad, madamugig nga salamat kag kita ay kita sa liwat. May udto lang dira sa makalagad kag best friend naton nga nagatutok diri sa aton palatuntunan. Labi na kay boss Gian Mil Agregorio Gunoy. May udto watching live sa Barangay Dinginan. Ano kada doy? Mayo nang pagpamati no kag may udto sa family Gunoy dara sa may Alba Village, Dinginan, Rojas City. Salamat kid sa padan nga suporta diri sa Spirit FM Rojas. Kag at the same time ang udto man sa makalagad naton sa mga nagapanyaga na dira sa Honey Carinderia. Kakabay pa no mabusog ka mo sa manamit nga luto dira sa Honey Carinderia. Sa mga wala pa kapanyaga, kadto lang kamo da makalagad no ang Honey Carinderia diri lamang ina sa Lawahan, Rojas City. Kung seafood naman na pangitaan nyo kag iban pa nga manamit nga pagkaon, ikadto lang kamo makalagad no sa may Reese's Grill and Resto o kung saan Nanam. Ang Nanam ara sa may People's Park, ang Reese's Grill and Resto ara sa malapit sa may San Antonio dira sa Baybay. Tilawi kag pamatudi ang manamit nga luto ni Chef Joel Patugalan. Kung dessert naman na pangitaan nyo, kadto lang kamo sa Jack's Coffee, duyo sang Reese's Grill and Resto kung sa Bread Basket. Ang Bread Basket may mga branches diri sa Syudad sang Rojas, isa diri sa isa ka hotel sa Pueblo de Panay, kay isa man sa isa ka dako nga mall dira sa Arnaldo Boulevard. May udto man sa makalagad naton dira sa may Bath and Body Car Wash sa unhan sang Banicat Tulay. Kung nagapangita ka mapatinluan sa masakyan nyo, kadto lang kamo da makalagad sa Bath and Body Car Wash sa unhan sang Banicat Tulay. Kung gasolina, diesel, crudo, magpa-change oil sang salakyan nyo, hindi na magduha-duha pa, kadto lang kamo makalagad no, dari sa Lawan Petron Superstation and Car Service. Owned and managed by Sir Mati, Ma'am Christine and Xavier Viterbo, dari na sa may Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Sa liwat, dari na kamo sa Lawan Petron Superstation and Car Service. May udto man no, sa makalagad naton nga nagatutok da all the way sa Lipunan sa TATC. At the same time sa mga nagapangita dira sang dekalidad nga balay kag duta, makigangot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Handagid sila magbulig sa inyo agud matuman inyong handom sa isa ka maayo, pulido kag dekalidad nga balay na makasigurado ka no nga mangin malinong matawhay kag mabinungahon ang pagpuyo sa bugos nga pamilya. Makigangot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Kung eskwelahan naman na pangitaan nyo, halin sa elementarya, pakadto sa junior kag senior high school, pakadto sa kolehiyo,
kag sumungman dental Doctor of Dental Medicine nga kurso mga kalagad. Ito na kamo sa University of Perpetual Health System Pueblo de Panay Campus. Makigangot lamang sila nga Facebook o Instagram account ang University of Perpetual Health System Pueblo de Panay Campus. Panyaga tapos panyaga lang da do. Panyaga lang da boss, sakpa lang kami sa Timo nyo da, no? Shout out na kay Sky nga gwapa pero suplada. Kay nang Ira da kay sa tanan-tanan, no? Pero pamati da na mayong udto lang sa inyo tanan-tanan. Happy birthday kay nang Annalie Benavides, kay Haji Dordas da. Uy, ano ganang happy birthday alagad ming sa ano sa Italian? Tantaguri ate. Happy birthday kay Giovanni Antucci. Happy birthday kay Sir Giovanni Antucci. Si Ma'am Apo lang bahala magpapamahaw diri sa amon. Kaga sa tanong sa ulog sila kadlawan. Happy birthday. Sa tanong sa ulog sila anniversary month, happy celebration and happy fiesta sa Diwata. Dira sa Banwa sa Ibisan kag sa Barangay Pawa Panay bilang pagpadungog kay San Nicolas de Tolentino. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton na lang doon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, sa aton station manager Reverend Father Mark Ranflor, Technical Director Alagad Mingming Wego. Kaupo sa aton nga partner technical Alagad Benny Dalida. The same time sa aton mga technical staff Alagad Ana Marie Ledesma kag Alagad Ronaldine de Guzman. Nangikaupo nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagservisyo sa tao, ini naman sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling, hindi importante kung gamay ka o kundak ko, tasbad o kunub po. Basta sa masakit ikaw lamang mapaylayo, kag iyo pagtuo hantop gid sa makaako. Patayan karon sa tingog sang tinuga ang dinapit naton nga bisita Engineer Julius Abela. So alas 7 ang takna sa gabi, nakagadarin naton hibaluon mga kalagad kung ano ang maayo kag nagakaigo nga struktura labi na sa pagpaganhagan ng pagkontrol sang baha. Mayong udto ka God bless Pilipinas. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pahalag sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Quezon.